Malapit 5,000 ka mga pulis kag force multipliers ang iga-deploy sang Police Regional Office 6 sa bugos nga Western Visayas para sa State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes nga adlaw, Hulyo 27. Suno kay PRO6 Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ginabugosan sang masobra 3,900 ka mga pulis kag malapit naman sa 1,000 ka mga force multipliers ang magabantay sa nagkalain-lain nga lugar sa rehiyon agod nga masiguro nga mamentenar ang kalinong kagkatawhay sa adlaw sang sona sang presidente. Pahayag niya ginalauman man nga may yara sang patigayunon nga mga rally sa nagkalain-lain nga bahin sang Western Visayas, rason nga may yara sang intelligence monitoring ang PRO6. Apang ginpahayag man sini nga may magarali man o kun wala magapabilin sa gihapon ang police visibility kag mga mobile and foot patrols sang mga kapulisan. Magapatigayon man sa mga checkpoints kag standby security personnel sa mga freedom parks kag iban pa nga pwede patigayunan sang pagtililipon. Dugang pa ni Police Brigadier General Tuanyo, hugot ang pagpatuman sang no permit, no rally policy kung sa diin ginahingyo sang kapulisan sa publiko nga magsunod sa layi para sa seguridad sang tanan kag masiguro ang peace and order samtang nagapadayon ang nasambit nga aktibidad. Magaumpisang deployment sa Domingo, Hulyo 26 apang nagasugod na subong ang mga tinion ang ila monitoring. Handa na po ang Western Visayas po, PRO6, kaugnay ng darating po na zona. Sa kabuuan, mag-deploy po tayo ng 4,800 plus na kung saan 3,900 plus dito po yung ating mismong PNP personnel at meron po tayong halos kulang-kulang na 1,000 naman po para sa ating mga force multiplier. Ine-expect po natin na magkaroon ng mga rally pero magkagano pa man, meron man o wala, alam po ninyo yung mga intelligence unit natin is patuloy po na magmonitor kung sakasakali po meron. At kung meron man, alam naman po na ang ating mga operatiba at ang ating mga unit po dito sa Western Visayas kung ano na po yung mga gagawin nila, yung tasking nila, kaugnay po ng zona. Maliban dun sa mga Freedom Park po o yung mga parks na kung saan pwede sila mag-rally, yun po ay okay po naman. Pero ang hinihintay po natin kung may mag-a-apply po ng mga permit sa mga ibang lugar other than Freedom Parks po. Nabatian si Police Brigadier General Randolph Tuanyo.